Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas ging klaro nga ginaistoryahan pa lang ang no vaccine, no work policy. Sa istoryahan na isang pila ka mga alkalde sa pungsod nagsugod ang ideya nga magpatuman sang no vaccine, no work policy upod man sa ginaistoryahan amo ang COVID-19 passport. Nagapati si Mayor Jerry Treñas, kinahanglan maistoryahan ini antes makahimo sang desisyon ang national government. Gusto ko mabalance ang tanan nga that is an idea that we are putting on the table for discussion. Kaya dapat maistoryahan na kag ang amo na kitaan nga hindi man kita na madesisyon kundi ang national government eventually madesisyon because it is not for the local government to come up with policies like that. Ginabutang lang na on the table because we have seen that several countries have been saying nga kinahanglan gid nga ma-achieve nato ng herd immunity unless and until nga may herd immunity kita, balik-balik na lang na daw ping-pong wala ang virus aton. Para makabalik sa normal ang pangabuhi sang tanan, kinahanglan malabot ang herd immunity o kun ang pagka-immune sang publiko sa virus. Apang kun manubo lang sa populasyon ang mabakunahan, malayo nga malabot ang herd immunity. Ang ako natanaw nga after all the vaccines are available, paano kita maka-achieve sang herd immunity kung sa isa ka workplace no hindi man ang tanan nakapabakuna. But that is an idea that is being put on the table for discussion. Eventually, no, not only for private and public workers, I think eventually all countries will come up with some measures to make sure that their population will also be safe. Gimpabutyag man sang alkalde ang importansya sang husto nga ihibalo tuhoy sa vaccine. Inabangod madamo ang nahadlok nga magpabakuna kontra COVID-19 bangod man sang kakulang sa impormasyon o kon mga sala nga impormasyon nga mabatian. Well, I think everyone should read about the materials, no? Hindi ka lang magpati kung ano nagagawa sa Facebook or sa social media. I think we should be rational enough to come up with a decision kung mapabakuna kita o kung hindi. Kaya eventually, it will mean ang safety sa aton pamilya. Sang damlag lang, naghatag na sang go signal si Presidente Rodrigo Duterte sa mga local government unit nga magbakal sang COVID-19 vaccine. Nahibaluan sa syudad sang Iloilo may inisyal nga 600,000 doses sang AstraZeneca vaccine para sa 300,000 ka mga residente. Nagpirma na sang voucher para sa advance payment sang vaccine ang alkalde. Magluwas sa AstraZeneca, may negosasyon man nga magbakal sang vaccine sa US-based company nga Novavax kag Janssen nga isa naman ka Belgium-based company. Ang Janssen ang nagapadayon sang third clinical trial sinisubong sa Iloilo. Iloilo City ang may nakahanda na nga vaccination plan. Alkalde, personal nga ginapadulungan ang mga lideres kag pastor sang simbahan agod nga ikampanya ang COVID-19 vaccine. Biyernes ang nagpadulong sa Archbishop Palace si Mayor Jerry Treñas. Nakikita ini kay Haro Archbishop Jose Romeo Lazo. Personal nga nakikita ang alkalde sa Arsobispo agud hambala ng kampanya para sa bakuna kontra COVID-19. Gimpahayag sang alkalde, magapakikita man ini sa lideres sang iban pa nga mga religious sector agud kumbensihon ng mga ini nga suportahan ang vaccination program sang lokal nga panguluhan. Nahibaluan sang nakaligad nga simana, nakigsapol man ng alkalde sa mga media outlet kag vloggers. Challenge man po na muning tao nga daw nag-aalang-alang pa. That is why we are going massive sa aton nga mga traditional media, sa radio stations, both FM kag AM, sa aton nga mga print media, sa TV, sa social media kag sa subong sa vloggers no kay gina istoryata. Aside sina naga-sektoral pa ko.
Naka-meet na ko to sa Baptist kay Pastor Rick Martin. Ginapa-organize ko nga ma-meet ko gid ang tanan nga mga pastor gid kay bala mo kadamo na sang ilang simbahan. Nakahanda naman ang vaccination plan sang syudad kagigapasa na sa Department of Health. Sa plano, gin-identify ang dugang nga mga vaccination areas. Waya, gin-divide ang city into 9 districts. Kay may Haruan kita, may City Proper 1, kag Haru 2, kag City Proper 2. And sa kada area, may 4 kita ka vaccination sites. So, 9 times 4, that is 36. Pero, hindi man simultaneous. Ang tao we are already available. I-train ta na gid lang na nga para pag-abot na gid sang tiondo, handa na gid sila. Nakabaton man sang donasyon ng Iloilo City Government gikan sa isa ka BPO company. Nakabaton ako sang 1 million nga amot sang isa ka BPO Sabat. That's 1 million per month to reach 6 million, no? Parang makahatag sila sa syudad para sa ilang mga call center agents. Kag ang tunga bilin pa nila sa syudad para dugang pa sa aton nga fondo para sa vaccines, no? Ga-preparar man kita para sa mga malls kag sa BPO kay ang daw nag-take over para sa BPO amo ang medical city. Ihatag ta lang ang consumables, ang vaccines kag sila na daan may injection sa mga BPOs, no? Libre ang COVID-19 vaccine sa Iloilo City. Nagapadayon na ang listahan na isubong sa mga barangay para sa luyag magpabakuna. Nauna na nga nagpahayag ang mga infectious disease specialist na safe ang COVID-19 vaccine. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Mga katapos ang Senro, BFP, Parol, Probation and Administration kag mga barangay officials. Suportado ang clean-up drive nga ginpatigayon sa Santo Niño Norte, Villa Arevalo. Isa si Marites Gonzales, empleyado sang City Environment and Natural Resources sa nagpakigbahin sa tagsa ka semana nga clean-up drive sa panghigaron sang Barangay Santo Niño Norte sa Arevalo. Sang damlag lang naghugpong ang Bureau of Fire Protection. Katapo sang Senro, Parol Probation Administration, lakip na ang mga barangay officials sa ginpatigayon nga aktibidad agud mamintinar ang matinlo nga baybay kag panghigaron. Makabulig man kami sa sa environment kag ang mga plastic gid bala kay ang amon nga ginakuha mga plastics malang mo daso nang iba niya nga mga biodegradable na pabilin malang siya namon. So bali ang shoreline gid ang amon nga ang focus namon nga sa clean up is ang shoreline para hindi na kun mag-anong balod dira na lang siya makuha na namon ang basura hindi na siya gid sa higad kun taob. Nagpasalamat man ini sa mga ahensya sang lokal nga panguluhan sa all-out nga suporta sa programa. Pasalamat lang kami ma'am sa mga barangays nga na-involve sa mga agencies nga arak sa amon nga mga personnel kag dason tani kun sila man lang yung mga mismo gapaninlo sang ilang ogsaran dako tani nga bulig kag daw hindi naman tani nga daw permi man nga daw clean up lang bali permi. Nag-upod man sa pagpanglimpyo ang katapos ng Bureau of Fire Protection nga si Senior Fire Officer 1 Marlon Cañizares. Nalipay siya nga nangin kabahin sang kampanya sa pag-angkon sang matinlo nga palibot. Sa fulfillment man sa amon part nga maskin paano na naging part kami sa sini nga pagpanglimpyo no bilang advocacy man sa amon nga bureau nga hindi lang sila para sa pag-advocate sa fire safety sa aton nga komunidad kundi amo na magpanglimpyo na makabulig kita sa environment man kaya kita man mismo naga-star man sa diri nga area no. So amo na advocacy man sang aton nga BFP. Nahibaluan nga humalin sa pag-umpisa sang coastal cleanup sa bulan sang Enero, naga-volunteer na ang mga taga-BFP. Magluwas diri, kabahin man sang ila proyekto ang pagsuporta sa mangrove tree planting sang syudad. Nagapasalamat kami kay Mayor Treñas no nga ginatagaan niya mo kami sa oportunidad maging part sang iyang advokasya nga pagpanglimpyo sang aton nga palibot
Not only sa aton nga pangidaron, amo na sa especially man sa mga tree planting, invite man kami ni Mayor. Kag pasalamat gid kami sa iya sa pag-invite sa amon permi sa mga muning aktibidades. Kabahin man sa programa sang Senro, amo ang Information Education Campaign tuhoy sa solid waste management. Kung sa diin ginatudloan ang tag sa kapanimalay tuhoy sa ensakto nga pamaagi sa pag-segregate sa mga basura. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.